mga mga viewers, we are live diri sa My Christ the King kung digit inyo makita ang ari mismo ang presensya ni Sir Check Conlo, ang PSTMO head sa Gilgit City Government para nga situit nga naman ang traffic diri sa Ongka. Sir, kamusta? Ano ang tabo nga ang nagka-traffic kita kaina sir sa may diri particular sa may Ongka flyover sir? Subong nga aga, subong nga oras ano na sa manageable na no, both sides bago lang kami surya ni Mayor Luigi no, both sides sa manageable na kaina because may ongoing pagina nga civil works ang contractor sang DPWH. Good thing no kagin pauntat no sang aton nga chief ni Dumagen kag kita man mismo no sang approach kita nga ipauntat kita anay because Monday subong no, so ang volume niya is tama gid ka damo no, so makita niyo na ma-observe niyo kaina no, so that is why ipauntat ang civil works sa area para makaginawa ang aton city kag makaginawa man ang Pavia area both sides kay ang tanan ga rush hour no, nagadali nga makasulod kag sa obra kag sa ilang eskwela. So after dito nga na-clear, ginpa-clear nato no pod sa Pavia traffic management amo na no nga amo nga oras naghubas na gid man no ang laba sang pila kaina. Sir, nag-coordinate ang contractor, ang workers or DPWH nga subong nga aga maobra sila diri sa may pihak nga linya sir? Actually ang amon istorya is dapat asa lang nga gabi no, Sunday lang no. That is why based sa aton advisory sang Sabado pag-inform sa amon is 2 days no, Saturday and Sunday. So why ka man expect nga until subong ma-close sila? Wala nila siguro mahingagaw, so that is why nga sining aga ging continue nila. But tiyan mo na ang gintas na naton kay nasa ila nga hindi na aton pwede subong nga aga kay rush hour gate and Monday subong adlaw. Oh sir, sino by the way, ang mga pasahero naglakat sa ibabaw sa flyover, sino nakatal sa nga pahintulot or sang go signal nga pwede makaagi sa babaw sir? Wala man kaina because siguro ti atong pasahero siguro sa kadugay sang hulat no, sa kalaba sang sitwasyon dito sa Pavia kaina kalabot sa aganan no, ang ila nga buli no, so nga amo nakalabot sa may traffic light. That is why nga ti ang turnaround sang aton nga jeep na delayed. So ang pasahero naton instead pa nga magulat lang nga makatabok ang jeep from Pavia nagnaog na lang ka malakat-lakat sa flyover patabok sa aton nga terminal no. That is why kung makita nyo kaina medyo gahinay tadi ga slow down tadi sa approach sang flyover kay damo pasahero ang nagatabok. That is why ging control namon dire ang tabok para nga mabalansin naton ang tabok kag ang go sang aton nga mga salakyan dire. Sir, sa part sa PSTMO, ano ang ginhimo ninyo kaina para mabuligan mais ang traffic diri sa may Ongka flyover sir? First gid nagistorya kami kay Chief Dumagen no. Kay tingaton communication niya kag coordination sa Pavia at traffic management sige-sige na no. So that is why no ginbuksan ni ginpersa kay naton ni Chief Dumagen nga i-open kag ipa-clear ang sa side sang Pavia and amo man sa aton sa city dire kay para nga maka-go na ang aton nga mga salakyan kay na close nimo. Kung makita ninyo close ini siya kaina no. So hindi naton pwede sa i-divert sang Sabado kag Domingo kay lain ang volume sang Sabado kag Domingo kag subong adlaw nga Lunes. Sir, nakita may mga information kaina, may mga reklamo nga wala ko tao sa PSTMO diri sa nagaman sa may traffic sa may Ongka flyover. Ano imo ma-comment or mahambal sir? Makatuwa sa akon no kay para nga mapatagta sa iya no, kung maabla wala kung may ara may tao kami dire no, hindi pwede nga wala no. So ito kung isa ang tao naton dire ga ulan pa init no, tiyambalan pa nga wala ti I hope so tani ma-realize nila kung why kami tao dire ano na lang yung sitwasyon dire sa dalan naton. Sir, assurance na lang sa public natin sir hindi masulit nga tabok kaina sir. Well, hindi nato mambang hindi masulit no because it is at our control. Basta may civil work, may closure, all we have to do is i-try ginamon nga i-manage kag ma-direct ang aton nga mga motorist no. Kay ti konsiderad ana iya sang contractor kag sang aton DPWH limitations na namon niya nga hindi namon pwede nga mapaagyan konsiderado. That's why kay naging persa gani namon nga ikabre anay because ang volume. Okay, thank you sir. Sa inyo ng kapatiran na si Sir Check Conlo, ang PSTMO head sang Iloilo City Government nga nagaman sa traffic diri. So inyo makita nga ari gid siya diri nakadto sa diri para nga makita personally ang sitwasyon sa traffic and according sa iya nga nag-request sila sa kay Sir Dumageng nag-coordinate sa LGU Pavia para mabuksan ang lane nga ginsirado kaina para nga maghagan-hagan ang traffic. So that's why kung inyo makita hindi na gid amo naka-traffic diri sa may Ongka and bukas na ang portion or ang direction nga going to Pavia direction gimbuksan na sa traffic kay kaina sirado ini siya. That's why nga ang mga jeep hindi dayon makabalik sa ilang sa ilang original nga route kay because sirado ang ini dalan pero subok niyo makita nga ginbuksan ini siya
tungod sang experience sa traffic. So amo yun nakitaan sa STMO and sa LGU Pavia para mahagan-hagan ang traffic kaina. So again, bukas na ini ang lane diri from city going to Pavia area, bukas na sa mga motorist. So inyo makita nga nagaagi na diri. So according kay Sir Jack Conlo, as of the moment, hindi na kita mo nakagrabe sa traffic diri sa may Ongka flyover.